participants in the Dagyang Tribes competition. So walo ato siya ka mga tribo, and this is an open category kay both community-based and school-based na mga tribes are participating. We have launched then the official logo. So if you have seen the story behind that logo, dala ginatingog ang mga makabig naton nga mga Ilonggo values nga duna sa aton. So I guess we will open the floor if you have questions and other nga mga point of clarification man sa aton nga mga artistic director and our president and chairman. Message sa aton niya. Yes, Sir Judge, imo nga message sa aton ng mga media. Thank you guys sa inyong pagkari karon nga gabi. Kag ang ay ano gid depende niya halin sa una sa media gid sa inyo gid. Kaya kung wala ang media ang kabilugan nga festival naton wala ang festival ang aton nga dinagyang wala sa mata kag dulunggan nga pamati ang mahambal sina. So salamat ko sa inyo sa tanan nga mga media dire mga kilala ko gid ni nga sa inyo nga pagkari kag inyo nga suportar na iti sa dinagyang naton halos media ang kapadagan sinatanan. So madamo ko yung salamat. Sir Alan, imo nga message sa aton ng mga It's nice to see you again. So same man kay chairman kagpan salamat ko sa aton mga friends sa media. Kay kung hindi tungod sa inyo, hindi man natin mag-disseminate information properly. Kagamugin ang partner namon sa pag-promote sa katong mga festivals sa Iloilo. Kag sige dayon nga taning sige-sigihon nato, buligan nato ang atong festival nga pa-promote kids ang insakto kag at the same time makapangayo kami feedback halin sa inyo kung ano man ato mga room for improvements. Sige. So I think we start siguro. Questions? Eric. Sir, pwede mo kami istoryahan kung ano mga tinagaan ng mga nagigas na kaina sa flash screen, paano rin nila conceptualize, at ano sining ang iyang integration sa performance ng mga. Tama, no? Ang ever since 2020, no, nagabase ang aton nga dinagyang sa mga value, sa kultura sa mga Ilonggo. Ilonggo halin sa una, Ilonggo hasta subong. So may ala kita sa mga values nga pagkaisganan, kabakod, pagkamungaon, pangunaon, that's creativity, kaalam, debosyon, pagpanghangod or growth, no? Or our march to progress. So ipakita ini sang aton nga mga tribo sa tanan nato nga mga participants sa ilang mga performance, pamaagi sa dance steps, pamaagi sa music, pamaagi sa stories nga ila ipagapasundayag sa aton nga dinagyang festival. So naging cultural festival kita kay kinapalaptag nato ang cultural values, no? Dala na ang debosyon sumple kay Santo Niño. Ang aton nga tema mo ang buhi nga pagtuo sa kinabuhi sa mga Ilonggo. Viva Señor Santo Niño. Pinapakita naton nga buhi kita tungod sa kay Santo Niño na kinabuhi naton ang atong pagtuo sa iya. Hag ina makita gid naton siguro sa debosyon kag sa performances man sa atong nga Iloilo Dinagyang Festival. So sa liga to, sa liga to yung kada tribo may specific thing ang sila nga perform. So what will happen? So, ang mga tema nga adto sa isang 2022 nagsaylo sa illumination. So sa illumination ipakita ang kada distrito may values. No, subong sa Dinagyang Tribes Competition or Dagyang Tribes Competition, ang values ni diri na ding butang ang 7 values nga ipakita sa mga distrito diri ni naton i-establish sa atong Dagyang Tribes Competition. Kay man ang atong illumination mangin Festival of Light Festivals of the Philippines. Kay hindi lang kita illumination but we're illuminating the nation. Magapasundayag ang mga light festivals of the Philippines here in Iloilo City. Nga mga dugang man sang kasanag, no? Sang debosyon na kay Santo Niño. Kag also may alagay tagyapon sang sadsad, no? While nag-open category kita, so schools and communities or barangays are joining sa Dagyang Tribes Competition, ara gihapon ang sadsad tribes competition ang sadsad sa Calyarial kag ini open sa mga barangay naton
kag syempre diri makita nato ang darling of the crowd. So baguhon naton, di ba siguro baguhon naton ang aton nga mga darling of the crowd, ang aton nga sadsad naman i-embrace ni ang mga pumuluyo sa dalan. Yes, ma'am. Sorry. Sir, ang sa illumination ra, sir, nakamuna ikaw nga, it's like, i-take mo nun ang mga festivities all Yes. over the country like illuminating man, sir. Yes. They will be as participants nga mag-compete or they will be a guest ng hindi, sir? They will be competing. They will be competing. So kita, non-competing. Budlay na. Oo. So, siyempre, gastuhan to man yang aton yang dinagyang illumination, no? Pero ang tanan nga aton imbitaron, kinahulatan naton ang paghuo nila. That's why wala pa nila mong gin-announce, we don't want to preempt, no? But also, maybe the next days para may, may balita, pagkikita, no? We're waiting for their confirmation. But initially, in our talks with them, this will be a competition. No? The same nga may alamata sang kasadyahan sa kapanuhanan ng Gihapon upod sa probinsya sang Iloilo. Sir, pila ang gin-invite nyo sa illumination? Na nasa 7? 6 to 7? 6 to 7. Tama. Yes. So, May naka-confirm na, sir, so far. may mga naka-verbally confirm. That's why we really want to confirm, no? Kahit siyempre, nagpaabot ang aton na mayor sa invitation sa ila, kagulaton naton ang confirmation sa mga mayors man nila, no? Initially, may discussion na sa mga tourism officers nila. So, posible gid nga magasiga pagid ang illumination. So in the coming months or weeks, no, leading to January, makilala nato ng mga official participants naton sa sadsad sa Cali Real, ang aton mga barangay-based ng mga tribo. Of course, ang sa kasadyahan sa Kabanwahanan, we had initial meetings na with the provincial government. So may mga ginhambal na silang mga towns and festivals. But it will the participants will be launched man and introduced man sa publiko. And of course, ang amo na ang sa aton illumination. And of course, damo pa gid sang balantayan, no, ang aton nga mga side events. So in the next 99 days, We're very proud to say nga pag-aliwan nato ng aton nga grand champion sa kasadyahan sa Kabanwahanan, ang aton nga Tugtugan Festival naging first runner-up. Ang aton nga dinagyang grand champion ang nangin grand champion man sa aliwan, top 1, top 2. Kag mabad-an naton ang parianon mag-join man sa open category, so duwa ka aliwan champions ang magapasundayag man, no? Sa open category, no, ang parianon kag ang aton nga panay, no? So masadya ini siya nga sa buwak. So may expectar na to, sir, nga magdako-dako gawa ang premyo naman subong. Magdako-dako ang suporta, no? Kag premyo. But the subsidy, no, Sir Alan, Actually, for this year, no, kaya consider man nato na ang mga improvements sa aton ng mga tribes. So, from the 1.4 last year, we are giving 1.8 subsidies sa aton ng mga competing tribes. So, ini siya mag-ihatag naton by tranches para at least sila maamat-amat man nila pamakal ng ilang mga kinahanglan. Per tribe, right? Per tribe. And for the prices, of course, may ala jutay nga improve, hindi man gulo jutay, kasi dako man, natawang ka. No? Kaya kita sa IFFI, of course, kinatingkuan, ginaton nga pakahatag man sa mas dako nga premyo sa ila. Depende, gina actually sa support sa aton mga sponsors. Muna nga, kung dako man namon nga matipod, gina-share gina naton sa aton nga mga tribes. and of course, gusto man naton i-emphasize, no, nasa Sunday afternoon, do amugin ni ang do highlight nato ng sadsad sa Cali Real, because we want ang aton mga bisita ma-experience kung ano ang dinagyang sa dalan, no? That's why ginbalik with si chairman gid ni ang nag-push through nga madayon kita kag ipadayon ang aton nga sadsad sa Cali Real para mismo, sir, ang aton mga bisita, ang mga balikbayan, ang dugay na di wala kapuli, kasaot sila sa dalan upod sa mga tribo. So, laingit nga, hindi lang sila spectator, but isaman sila mismo sa maka-experience, no? So, hindi taanay sila pagpupulion ng aton mga bisita sa Sunday sa hapon. Pwede ta sila hawitan, kay ma-join pa sila sa sadsad sa Cali Real sa downtown area. So, amo na ang mga exciting things, no, nga matabo sa aton nga dinagyang. Sa terminolohiya, sa teatro, hindi lang sila spectator, kundi spect-actor. No? They become co-participants, co-actors, co-dancers in the celebration in the streets.
So bali sir sa kwan sa signal la sa for security reason, Yeah. ano ang kwan? Of course, I think sa bahin sa Iloilo City Police Office, actually we had an initial meeting already with the Safety and Security Committee. So sa bahin nila, we will wait kung anong mga recommendations nila kahit whatever recommendations sila in preparation, they will base it sa depende kung ano ang kadakoon sa event. So hulaton so far hulaton nato ng mga further recommendations sa aton nga ICPO, but we met with them, so we submitted already the list of activities, ang schedule para mahandaan naman nila ang deployment kay tikinanlana sa augmentation from other provinces. So we're very grateful sa aton nga Safety and Security Committee kay wala kita sa major incident alin sa 2023 and 2024. Ang importante lang mako-operate lang kita kita nga mga bisita, and we help siguro nga mag-disseminate kung ano man ang mga patakaran sa aton kapulisan para sa aton nga Dinagyang Festival. Pero ano yung stand, ma'am? Ano yung stand sa... I think sa practic wala pa man siya, so but I think mas mahapos kung may po-open ang communication kay may mga last minute nga coordination kita sa working committee sa aton mga participants. And even sa Media. information sa media, so very crucial, what if may emergency, etc., then hindi kita dayon kapanawag. So I think sa bahay namon as organizer, we find it siguro more practical, nga open ang aton na communication. But of course, we will parehos ang last year, very very strict ang implementation kag pagbantay sa kapulisan naton sa mga food festival area, sa mga endpoints of entrance and exits sa mga event venues natin. So very important nga kita ma-cooperate, so we will wait kung anong ilang recommendation. So early, ano nga itong mga safety nets na hindi naman sulit na natabo during the competition as tinalo ka heartbreaking the parts and Tama. So, sigigihapan lang ang mga pagstorya sa mga choreographers, sa mga directors, sa mga tribe managers. In fact, a few days ago, na-review na natin ang ating rules and regulations. Siyempre, partner magyapon natin ang syudad sa Iloilo. Siguro pa ngayon ang pagid natin sa labulig, sa pagbulig, sa pag-inspeksyon sa aton nga mga mga props, costumes. In fact, also, we're limiting the number of props and sets, because although while the subsidy is much bigger than before, mas dako gyapon ang need, kung papungkahan tagit. So mag-focus kita sa saot, so platforms, and just a few sets, Syempre, we've learned from the past, and una, of course, we're talking with the choreographers and the tribe managers. Second, i-inspection natin sila during the event proper. And third, siguro, establish pag natin ang aton nga mas klaro ng grievance machinery and procedure, para sa mga reklamo man nila, So, to avoid dispute. Actually, nila ni Sir Eric na ginatry nga ma-solve ang mga issue na. Kasi kung isa tao, wala kita, hindi mo na silingin nga kita. Pag ginakurikan na ako. Di ating presidente rin. Anong mga issue ng diferensya nila. Ako niya sa liwat niya, ako niya yung stand niya sa inyo, kaya nga media. Kita kamuya ang mata, kamuya ang bakba sa pumuluyo dire. Kung ano yung makita nyo, ipabalo nyo pumuluyo. Pero sa inyo na yung tanang naagigitan sa media. Ako depende ko yan sa inyo. Although bisan ng behalf sa ABCBN kami, kaya kami, Lopez, ako nga muna po yung ay nialabot na yan. Hindi ang totoo na yan. Ang mugin na yan, ang totoo na. Kuha nyo? For so long, sir, ang City Hall Press has been very supportive. Yes, thankful. Kapagpasalamat kami sa inyo. Critical and supportive. Yes. Oo. Critical collaboration. Yes, tama, correct. And we appreciate that. So makita nyo man whatever feedbacks, even critical nga mga we gladly welcome it, kahit hindi ginamadula kasi may mga concerns, basta kaya natin ma-resolve, win-win solution for all concerned, kahit at the end of the day, very important yapon ang collaboration and cooperation among all
parties concerned para sa pag-promote man sa aton nga Dinagyang Ang Festival? number one nga ano na ni sa atong artistic director, Sir Eric, nga istoryahon niya bilog nga mitingo niya bilog nga mga choreographer kag mga sa tribe metanan da ko nung nagdakag basta di isa-isa para wala na ano bala. May mga Hindi apat man na na kami siling guro pa meeting. No? hindi man na masiling hindi ka na masiling yang ma-perfect pero nato. Sir May Eric, diferensya kanya. so sir, may plano kita isdan ang rules or mas stick kita sa kung ano ang rules last year? May ala kita nga kina-review natin sa buong rules. In fact, just yesterday, no, na-review na natin ang mga rules, nag-ilis na kami sa iban, no? For example, ang number of props, no? And also the risers, no, the number of warriors, no? Kay kinalantaw man natin vis-a-vis sa aton nga budget kung ano ang kaya kung hindi kaya, no? So even ang mga point deductions, no, kinatagan man natin sang fairness, no? So again in consultation with the choreographers and tribe managers. So bali ba depende magyapon sa ila sir ang maging Actually, changes? was sa among gid, no? Pero kapamatigig kami gyapon sa ila in consultation with them. So, may apat na kami consultations with them, no? So, go back and forth kami kung may improve sila. So, from our own then, we have already finalized the rules and regulations for them to review, no? Second draft na ina. Yes. Ang mga judges na ano manatanan, mga maayog nga tanan ano sa Manila no ipanan. Baka ano ni Mr. Perñares. Na si Albert Banyaras nas very part of this, no? In fact, for example, no, just example, kinaduso sang artistic team sila Albert Acoman nga more judges sa sadsad, no? Kay nakita namon tatlo lang ang judges sa sadsad, so kada ko gid ang nagadepend sa ila sa tatlo lang ang nagahatag sang score na 20%. So by putting more judges, there are more eyes to really substantiate the score of sadsad. So mga amo na atong mga concept mga base i-review natin ang mga 10-point deduction, pwede natin bulubuhin na to make it fair to all deductions, things like that, no? In terms of review na naman, mabulig ang syudad sa pag-check man sa mga props nila, siguro mga proper documentation kid. Nang dumduman ko sa una 2 years ago, illumination nato nag-struggle no, because of the communication ban. Now last year sa gin-open na nato, we were able to start on time. So definitely may matabog pag inaya this year ya kay may bago pag illumination niya. So we will, when you're starting something new, there will always be challenges, no? Kag ekspektado naton Sir Eric nga damo kita bisita subong kay ti election is fast approaching. That, no? Sa Senatorial sa Tama. Kag syempre ang pagdeklarar sa aton bilang City of Gastronomy, ang pagdaog sang aton nga mga festivals sa Aliwan. Imagine nga adiri gid ang halalin yung duwa ka ng champion B. Ano ginang ari diri? No, plus nagdaog pagkikita sa IFEA sa Thailand, no, best festival sa Asia sa folk category. So interesting gid ang Iloilo this year. Pero Ma'am Joyce, ang final subong nga nag-perform is ang Dinagyang Tribes Yes, Yes. the Sunday event. Ang tribo paghangawa sa Yes, we have Hangaway? Hangaway. Oo. It's like bag-una May siya. mga bago kita nga mga tribo. Yes, tribo Hangaway. It's from Graciano, Lopez Haina. But more on alumni, school man. However, yes. ang importante man kung sino nga choreograph si ila. Ang choreograph si ila sila ni Sonso nga director sa Sidlangan Dance Company nga nag-champion sa atong illumination. So while new sila, no, mga names nila bag-o or nag-combine ang barangay kag eskwelahan, kinalantaw namon who is leading them. Sino ang nag-choreograph, sino ang artistic team, because that is a requirement for all of them. So kin-review namon ang tanan nila nga tribe managers, tribe leaders, ang ilang choreographers, and the artistic team bilog halin sa music, sa dance, kag sa theater, sa design, kag ang ilang track record. So while new sila sa pamatin-an naton, may track record ang ilang mga artists. Kag nakita ta naman kagina nga may ikasarang sila, no? May ikasarang sila. Okay. Sir, how much do you expect yung ma-raise para maging workable sa atong festival? Wala budget natin for... Well, actually, in terms of budget, nagka-depend kita sa mga sponsors natin. But for us siguro, ang pinakahalog-halog na gate, siguro mga dira sa mga 40 kung makatipon kita, maayo gate. Kaya we also want to give bigger prices. And subong, kung manotice ninyo,
ma-invite kita sa magkalain-lain nga lighted festivals around the Philippines. So ina siya, medyo madako-dako may atong nga gasto because we want to welcome them here sa Iloilo. Especially maghalin sila sa lain-lain nga mga cities around the Philippines. So ang first impression nila sa aton sa Iloilo, mas nami gid nga pag-welcome. So na-notice ko mula sa mga venues, ang Department of Tourism look active sa participation sa Dinagyang. Pero sa ligat ng mga tinuto, wala sila masyadong participation sa Dinagyang. Ano pa pero mo sa Department of Tourism? Actually, ano gid, ang DOT is very supportive gid sa aton sa Dinagyang ever since. So, siguro basi wala lang naton ma-notice, pero they're really very, dako May man nila financial nga support. bullet. Yes, Yes, may they financial support. Actually, last year I think was a little bit bigger compared to the usual support that they give. How about ma'am sa mga ma-join sa Miss Dinagyang? Yes, actually, nag-launch na sila sa mga candidates, no? But there will be a separate launching for the public. So nakita na natin official photos nila. Very interesting, no? Ang aton nga lineup of ladies because all of them are smart, no? Kahit I was there during the selection, no? Selection process. So kadamo din sa maalam, kadamo sa mga smart, guwapa, and they will definitely represent Iloilo City, no? Sa mga national pageants. Kaya tinakita natin early this year, no? Miss Brooks nga participation sa Miss Universe, nadala niya gid, no? And ang iba natin nga mga kandidata sa mga national pageants, they were able to represent the city very, very well. Nakilala ang syudad. And we hope, no, to send ladies nga mangin maayo man nga kumbaga ambassadress, no, sa syudad sa Iloilo sa aton mga national pageants. So we have I think 10 if I'm not mistaken. Police, it's 10 candidates, no? 10 candidates, official candidates. So makilalaan naton sila in the next few months, no, before the year ends. Kilalaon din natin isa-isa, so we will invite you again for their press presentation.